Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, isang patay, 3 pilason sa away sa duha ka pamilya sa siyudad sang Victorias. CLMMRH nalabot na ang full capacity sa hospital beds kag critical care unit. Sa balita nasyonal, Pilipinas nalakip sa hatagan sang sobra nga bakuna sang Estados Unidos. Lain-lain nga brand sang bakuna may epekto suno sa eksperto. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Mayo 31, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. May TC. Yes, good morning na. Good morning, Action Doors. Good morning, Action Boy. Kag sa aton mga ka-aksyon. Kag maayong aga sa aton nga nag-monitor dito sa Facebook sa karon nga adlaw Lunes kita, no? Mayo 31. Yes. Katapusan nga adlaw sa karon nga bulan. Oh, yes, correct. Buwas Action Boy, Hunyo na kita. Buwas ara na kita sa tunga-tunga nga sang tuig. June 1. Gatamo-tamo na ni si Jose Marichan. Ay, gila. Gatamo pa lang, pero pagani. doka mo pa na na. Whenever. pala. Amo pa lang na. Oo. Layo pa na iya kay June pa lang. Alayo pa June, nagale. July, August, pag August, September, no? Magber. Amo na pag tamwa niya, pag liki-liki. Mo liki-liki. Di ba ito kawayan? Nasa haot ba? Asawat Sige. na gali. Good morning dira sa kay Alex Montesa, kay Mario Bacau Coerad, kag kay Michelle Sayo Gimiroy. Greet lang family Sayo dira sa Talisay, kay Atia Kim Eriman. Good morning man. Sa kay Bro Espinosa. Filenora Oliveros watching live sa Barangay Robles, La Casiliana. Sa kay Dennis Richard Tibor Roma. Idol may si Dennis bla daw kuan mo daw Duulian nun. Duulian nun. Ni idol gid kamo since 1962. 1962, tipila na naman. Di kasi Dennis na tao na mga 1948 mo. Gani man. 1948 so 1962 nagapamulo pamati Birthday na siya. ang lifespan ni Dennis Action Boy. Good morning, Des. Dira sa may San Enrique. Kag si Migo tabla si Princess Bla. Si Anthony Jones. Di communicate mo siya? Wala pa. Wala Wala pa ako sa may si Anthony Princess may ikuha ko na kasi mong message. Yes. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning man. Kay Dr. Matthew Mayo. Oy, buddy, good morning to you, no? Sa kay Warlito Nesia, good morning man. Jinky de Alagdon, Sally Oki de Sousa, watching from Sam Village sa may Talisay. Sam Village, Talisay. Jumel Cosio Abilay, good morning man sa imo. Kay Nalyani Halyores Pinoso, kagay M. Ardiente Rico Puerto, good morning man. Sige Action Doors, kita mo ba? Kay El Kira Asukari, greet ko the family sa Pandan. Kira here from Cebu. Maayong buntag, Cebu. Ang buntag Kira. Yes. Kay Miss Jinky Dialagdon, happy Monday. Hello kay Mr. Beboy Villasor sang CMO Sectoral kag sa iyang mga anak nga ara gapila sa emisyon si Jam Jam and EJ. Halong kamo mga anak, salamat. Yes. Kay Alex Monteza, family Ramirez sang Barangay Granada, Alangilan kag pamilya Chongko sang Greensville. Madamo gid niya salamat. You're welcome. Martin Naliling sang Imos Cavite, good morning. Kagagin correctionan ka ni Dennis, 1947 siya yan. Di ko 1948. Kaya tsura yan. 1948 siya na tao eh. 47 gila. Una pa siya sa ARB. Kaya... 1962, wala pa na yung ERB to.
1969 kita ya mo. Ay. You remember, Eh, sa 2019, nag-50th kita. Yes. Kaya Franklin Telogio, good morning man. Mahaw ta, sudaan niya connection boy, kinilaw nga rabanos. Kag pinaksiw nga bilong-bilong. Bo namit, no? Duging Ayo, buto, man ko ba? Lucas Villasor, good morning man. Say asawa ko no dra sa Cadiz. Ara siya subong ni Action Boy sa Malaysia. Yes. Sige, mayong aga dra sa imo. Lucas. Oo. Kaya Cheche Cabrejas, good morning. Watching from San Pedro, Laguna. Pa-shout out gali. Sa Moises Padilla Family Cabrejas, madamo gid nga salamat. Kay Antonio Flores, good morning man. Paki-greet lang mga driver ka e-taxi. E-taxi. Good morning dira sa inyo sa mga amigo naton nga mga drivers ang e-taxi, no? Yes. Kay Gingging Arroyo, Edwin Escopel, classmate, good morning sa imo. Duwa gini sila classmate ko gini. Si Sino? Gingging Arroyo, sa lain nga klase na siya ang si Edwin Escopel sa high school kami Ay, ya. bongga. Si Binong Sitenta, good morning man. Kagaya Maria Luisa Luing Melos, mayong aga man. Good morning morning. dira sa imo. Kagaway kaya ka kwansan ginpadala din ng ligad. Ka-avail sa Ka-avail. putos. Abo ka-avail. Ka-avail. May Do ano ba? puto, Dosap ba? may butong, may ibos. Ginsend ka ni sa connection may ginsend ya. Oo, May bayag latik. ka namit ginsend ni Mama Maria, Luisa. Bako wow, bako namit adab lang puto ga. Oo, so mo to yung kaon niya kag amo tong ginkaon niya kag ginsendan niya pa ko Action Boy. Okay. Nga ara siya sa siya. Chona Puertas, Cordoba. Kalay. Nabatasan eh. Good morning. Kay sino? Kay Binong 70, ginagreet lang sa Encarnacion Beler Amarante. Yes. Ginag-send sa imo sang Nag-send siya ara sa sa CR. Oh, no. Nga may ginasabak siya. May ginasabak siya nga puto. Kaga Hindi ara sa siya. Ginasabak. Mas ginasabak yung Grabe na ginakadalok. ginasabak sa butong. Kalay. Wow. Kasabad. In fairness ka nami sa butong, nami man sang ibos, Oo. nami man sang latik, suman Hindi latik. na ginabakal ni Ma'am Luing sa bago na Action Boy. Sa bago na siya, oh. Ang mga products. Kung kakabalo, in kadamo fairness, sa no? mga mayo, nga mga sa pagkaon, kung sa bago, kadamo. Oo. Sige. Ganay ka. Si Jomel Cosio Abilay, basta taga Cosio kuno guwapo. Ay, bongga. Di ng kosyo. Ah, Iba lang, pero issue lang. Gani. Milko kay Charo Bindanillo. Good morning dira sa imo. Charo Bindanillo Court dira sa may Wisconsin, ha? Homa Lumena, good morning man. Si Rick Eric Rojo Asiado, may aga sa imo dira, no? Cory Vidaha, happy Monday man. Kay Princess Chloe Bedlan. Greet siya si Toko Bidlan, belated happy birthday sa Hacienda Remedios. Chona Cordero, good morning man dira sa imo, no? Kag si Tito mo Maui kanya Dabla Junior, subong kadamo sang kuan niya eh, kadamo Sino? sang Si Tito Maui. Tito Maui. Sige lang, Dadamo, okay damo lang. sa kuno pa-check up subong. So next sige. time na lang kuno ha. Oo. Sige, standby na sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:12. Sa detalye na sang mga balita lokal. Isang patay kag 3 pilason sa away sa duha ka pamilya sa Hacienda Basa 2, Barangay 10, Ciudad San Victorias. Sa investigasyon sa Victorias PNP, ginkilalang napatay nga si Reggie Loquinario, 32 anyos, nga may igo sa bala sa tiyan. Ang mga pilason naman ang musanday Ryan Serticio, nga pakaisa sang napatay, kag mag-utod nga Dorel kag Johnny Solitario. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahig sang Iloy nga Solitario nga si Loida. Malas 9 ang takna sang gabi, Mayo 29. Ilan nabatian ang pila ka persona nga nagapanghangkat inaway sa guwa sang ilang balay. Nagwa ang duha ka mga bata kag ilayo nabatian ang madamong nga paglupok sang pusil. Ginsiling naman ni Arsenia, Iloy sang pilason nga si Ryan, nga nakimot na lamang sila sang mabatian ang tuman kadamo nga linok panay.
Duga pa ni Arsenia, ang bata nga si Ryan na nagpugong kuntani sa pakaisa sini nga si Reggie nga hindi magwa sa balay sa may maluan ang nagaluntad nga kinagamo. Duga pa ni Arsenia, akon away sa trabaho sa asyenda ang isa sa inalantaw nga rason sa amo nga insidente. Nakuha sa kapulisan ang isa ka set sang homemade 12-gauge shotgun, 3 ka empty shell fired 12-gauge shotgun, kay isa ka empty shell fired bullets sang caliber 45 handguns. Nalambot na sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital ug CLMMRH ang full capacity sa hospital beds kag critical care unit ug CCU sa public advisory nga ginpagwa ni Dr. Julius Drilon, Medical Center Chief 2 sang Regional Hospital, ginpahayag nga hindi na magbaton sang COVID-19 cases ang hospital. Sa karon mga emergency cases lamang ang batunon sa emergency room, tubtub nga may nagakaigo nga bed capacity ang Regional Hospital. Ginabisuhan ang publiko nga magpakigangot sa Operation Centers hotline para sa patient transfer. Nagtaliwan ang BC Alcalde sa siyudad sang Dumaguete sa probinsya sang Negros Oriental matapos sinatake sa Corazon sa National Highway sang Barangay Bantayan sa siyudad sang Dumaguete. Ang napatay kilala kay Vice Mayor Alan Gel Cordova. Sunod kay Dumaguete City Councilor Joe Kenneth Arbas, nagtambong sa isa ka bike for a cause sa siyudad sang Tanhay ang BC Alcalde. Si Cordova ang gindalapas sa Negros Oriental Provincial Hospital para nga mabulong apang napatay. Arestado ang 45 anyos nga amay matapos nakuhaan sang mataas nga kalibre sang armas sa checkpoint plus Jess 45 kagabi sa Dalan Rizal, Barangay 4, Banwa sang Isabela. Ang naaresto ang ginkilala kay Eduardo Hidalgo, 45 anyos, ang barangay May Tubig sa Amumanya, Banwa. Suro kay Police Lieutenant Dante Balenario, samtang nagapatigayon sa checkpoint operation ng ilahanay na siplatan sa mga otoridad ang armas ni Hidalgo nga yara sa sulod sang sling bag. Sang ginosisa nakita ang isa ka unit sang Colt 1911 caliber 45 pistol loaded sa isa ka magazine nga may 5 pa ka mga bala. Napaslawan si Hidalgo nga magpakita sa nagakaigo nga dokumento, rason nga ini ang gidakop kag karon preso sa Isabela Police Station. Arestado naman ang duha ka mga babae sa separadong bypass operation sang otoridad sa siyudad sang Bacolod. Dakop si Lisa Salmingo, 40 anyos, residente sa Barangay Vista Alegre, siyudad sa Bacolod. Matapos nadakpan nga nagligya sang inasuspitsuhan Shabu kahapon sang aga sa Barangay Kabug. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Major Richie Gohe, ang hepe sa Police Station 9, ginakabig si Salmingo bilang street level individual. Na-recover sa kapulisan ang 5 ka plastic sachet sang inasuspitsuhan Shabu. Samtang preso naman sa Police Station 5 si Daisy Villaluna, 19 anyos, residente sa Purok Maabi-Abihon, Barangay Punta Taytay, matapos ng transaksyon sa inilegal Shabu sa mga otoridad sa Purok Boulevard, Barangay 14. Sunod kay Police Captain John Christopher Masangkay, si Villaluna ang nalista bilang street-level individual sa na-recover sa iya ang 3 ka gramo sa ginasuspitsyon Shabu nga may estimated market value nga 17,000 pesos. Nagapangatubang sang duha ka kaso ang isa ka barangay tanod kag 3 kay banpa matapos nakuhaan sang armas samtang nagapatigayon sang ilegal nga pabulang kahapon sa Purok Mayang, Barangay Tagukon, siyudad sang Kabankalan. Ang nagkaladakpan ang ginkilala na day Freddy Dacumos, 57 anyos, residente sa CPSU compound, Barangay Kamingawan, kag Raniel Okon Freddy Dacumos, con Reniel de los Santos, 36 anyos, Fernando Morales, 49 anyos, kag Rex Conde, 32 anyos, aktibo nga barangay tanod sang barangay Kamingawan sa Umanya Syudad. Suro kay Police Lieutenant Mel Gareco, ang Deputy Chief of Police for Operations sang Kabankalan City Police Station, ang mga nagkaresto ang akto nga nagapatigayon sang illegal nga pabulang sa lugar. Na-recover sa mga otoridad ang 14 tanan ka mga manok nga ginabulang kag may illegal cockfighting paraphernalia kag 1,700 pesos nga ginapatihan bet money. Pilipinas nalakip sa atagan sang sobrang bakuna sang Estados Unidos. Samtang lain-lain nga brand sang bakuna may epekto suno sa mga eksperto.
Ang detalye sa mga balita lokal o national sa magulik sang Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Kag sa aton Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako. Sige, sa kay Neil Brian Valuis, good morning. Kag ginatamyaw taman ha. Happy anniversary kay Aksyon Fred Salanga. Kag kay Madam Jocelyn Salanga. Wow! Pila na Yes. kay years, Action Boy? Hindi na pag... buta pila na sila kay years. Kay pagpakasal nila, wala ko mabi mo katend. So, why ko may isip? Nakabit-kabit, kapanaya sa balayan. Happy anniversary, Sir Action Fred! Fred! Mahal si Dayo. Kag kay Happy Jo Salanga. anniversary. Pwede na? Sige be. Happy anniversary. Why na? Hindi na kay doon yun. Daw, hindi ka na naikamaluya. Dante Bantolio, good morning man. Kay Tanya Ramos, good morning. Bacolod ko no. Keep safe always. Amo din si Kona, din si Tanya base sa mga somewhere sa Middle East man siya. Tanya. Kay more night. Night depende depende. Tanya, taga sin ka Tanya. Zinaida Aniceto, may agaman sa imo. Kay Nathan Borromeo, good morning man. Kag sa mga estudyante niya sa Was Negros bla, STI Was Negros, no? Sa kay Bebs Esmil, Judania Sarmiento Puig Lazaro is also watching. Good morning. Elizabeth Rosal Villera, Ma'am Lily King, good morning sa imo. Kag classmate Melissa Montinola, good morning. Good morning, Miss Lily King. Kaya... Rochelle. dali lang gid. Rochelle Evangelista na ta. Sige. Good morning, happy Monday, Action Boy. Kag sa amigo niya nga si Butoy, gapang apili subong. Good morning, bots. Bots. Yan na ba tao naman tuy? Lain pag ide. So bots. Good morning, bots. Bots of us. Alaga lain so bots. Ano na? Bots of us. Correct man. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning, Minnesota, USA, and of course kay Doc Mayo. Kay Archie Bais, good morning. Liyo kuno tamyaw sang taxi driver. Sa mga Operation taxi Tulong driver. Task Group. Yes, okay si I Archie. member. Rin isa. Okay, Si good morning Archie, sa tanang members sang Operation Tulong Task Group.
And of course, kay Larry Rico, good morning Mandra sa may Purok Kalubay, Barangay Sampiner, kag ginatamiyaw ang gapangape sa kapiyan ni Lani. IB Marie Cabato, akon cousin, Action Boy teacher dito sa Mindanao. Okay. Kag ginag-greet ko man kay Action Boy, belated happy anniversary sa akon lola and lolo dito, Lolo Ingo and Lola Gloria. Sa may Mindanao Action Boy, I think kahapon nag-celebrate sila 61st wedding anniversary. So, why ka nagpadala to? Nagpadala ko ay pakaabot. Balo kang okay. litson, balo kung ipa-ship mo do kabudlay Kasi mga buto, dalaga ng baboy. Kalain ka dalaga ng baboy. Nabuhi sa liwan. Kay Nizel, Pabol, Action Boy, nakakita ay kami ni kagabi ni Nizel. Tiyala ko niya, happy siya gabi ko, no? Yes, kay gina... Nag-dinner ka to? Dinner ko to kagabi sa ila sa Nenastro. Okay. So, tagaan mo sa tip? yung pangita ko gid si Nizel. Tagaan mo sa tip? Wala ko natagang tips. Ay, nano nga. Kaya hindi man bisinaysa lang nag-serve sa ako. Pero nagkanto lang sa imo. Oo. Okay. Sige. Das one ko kaon ka ako si Naisel. Nahuya mo kung wala ko nagahan si Naisel. Good morning sa iyo, Naisel. Nice to meet you, man. Ano bla kay Naisel Action Boy kabuot. Yes. Gamay nga bata. Gamay nga bata. Kagkapo nang bay. Pagamba ko siya nga, ikaw si Naisel, sambayaw. Mukha ko si Dorel. Tinagawa siya ng pa-picture si mo? Nagpa-picture. Tsaka post ka sa Facebook. Okay. Friends kami subong sa Facebook ni Naisel. Yes. You're welcome, good. Okay. Di na to kay... Silang ni Ma'am Van, I think 40 years anniversary. Si Action Fred, 40 years nila. Ambot lang. No, Hindi lang ko pa si sure. Ma'am Van, kito kabalo. Basta nakita niya sa post ni Yes, Counselor Israel or ni Sino Manda. Migo naton one ball Gallo dres sa Las Vegas, Nevada. Good morning sa imo kagay Ma'am Alma Alvarez Gallo. Good morning din sa inyo. Taga-condition na si Sir Rupert kasi siya 'di ba ang aton niya official reporter. Actually ang reporter ta to sa Ay, kung mag-away bata, na dali, si no? kung mag-away na si Kwan, si Pacquiao, either ang iya bata or si Alma mismo. Ang ma-report. Okay, hindi siya galing. Si One Bull ya, Masweldo lang saya. ma-supervise na lang na saya. Ay, bongga. Very supervised. Sige Feeling ko subong palang pa-kondisyon na ni Action Boy mo na. August na to ang Manny Pacquiao versus Errol Spence, no? Sige. Rowena Muñez from Barangay Cabug. Kay Donna Robles Prodigalidad from San Diego, California. Good morning sa imo, Donna. Kay Grace Mustre, dira sa Bago City. Good morning, ma'am. Good morning. Sige. Emmanuel Morales. Grabe ang bal ni Naiselo niya. Wish come true, gid. Ay, bongga. Sa Grabe, wish no? come true. Super, gid siya. Si Eden na lang wala yung makita. Oo. Dapat makita si Action Eden. Sige. So, standby sa mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton siring nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Aksyon, Balitang Bayan.
Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:28, detalye na sa mga balita nasyonal. Kalakip ang Pilipinas sa makabaton sang surplus Moderna kag AstraZeneca nga bakuna kontra sa COVID-19. Ginpahayag ni Philippine Ambassador to Washington Jose Manuel Romualdez nga libre nga ipanagtag ang sobra nga bakuna sang Amerika sa ilang mga kalyado nga pungsod. Suno pa kay Romualdez nga hindi pa sigurado kung pila ka doses ang mabaton sa Pilipinas kag mahibaluan nini sa masunod nga adlaw. Ginklaro naman sang ambassador nga mayara sang ginabuluan ta 80 milyones ka doses ang surplus o kung sobrang nga bakuna ang Estados Unidos kag ginalauman nga mag-abot ini sa masunod nga bulan sang Hunyo. Ginpahimaluman sang White House kay Romualdez nga ang Pilipinas ang kalakip sa unang nga batch nga makabaton sang surplus vaccines. Ginalauman man nga mag-abot ang bakuna gikan sa Moderna, Pfizer kag Johnson & Johnson sa Hulyo o kung Agosto. Amo man ang inabanda 300,000 ka doses ang Moderna vaccines sa Hunyo 21. May epekto ang lain-lain nga brands ang bakuna kontra COVID-19 nga ginhatag sa isa ka tawo. Suro kay Dr. Nina Gloriani, ang head sa Philippines Vaccine Expert Panel, nga mahimo makabatsyag sa mild kag moderate effect ang mga tao nga mabakunahan sa lain-lain nga brand para sa iyang una kag ikaduha nga dose. Sunod diri sa pagtuon sa United Kingdom sa 830 ka adult volunteers nga nabakunahan sa AstraZeneca sa unang nga dose kag Pfizer sa ikaduha nga dose, ang may epekto sa lawas sang tawo. Samtang lain naman ang resulta sa separado nga pagtuon gikan sa Espanya nga nagbakuna sa AstraZeneca kag Pfizer ang na-neutralize ang antibodies. Ang Pilipinas ang natala nga magpatigayon sa kaugalingon nga pagtuon sa paggamit sang lain-lain nga bakuna nga ihatag sa masunod nga bulan. Paghahatagan naman sa penalidad ng mga persona nga involvado sa illegal nga pagbaligya sa COVID-19 vaccine slots sa Pilipinas. Suno kay Justice Secretary Menardo Guevara, ang penalidad ang ibase ini sa Food and Drug Administration Act of 2009 o kuna Republic Act 9711. Patag ni Guevara, ang mabakuna ang hindi pa para sa commercial use bangod sinigi na kabig illegal ang pagbaligya sa anuman nga brand sang bakuna. Sa karon ang tanan nga bakuna nga nagaabot sa pungsod ang mayara pagid lamang sang emergency use authorization, bangod yara pa lamang ini sa experimental stage kag wala pa natapos ang trial stage. Naglabot sa 5 milyones ka doses ang bakuna kontra COVID-19 ang nagamit na sang pungsod Pilipinas. Suno kay Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr., 5,120,023 ka mga individual ang nabakunahan na kontra COVID-19 sa Pilipinas. Samtang 1,189,353 naman ang nakakompleto na sa ila second dose ng bakuna. Dugang pa ni Galvez, 93% na sa mga healthcare workers ang nabakunahan kag 664,000 ang nabakunahan sa second dose. 13.38% naman sa mga senior citizen ang nabakunahan kag 22.7% naman sa may mga comorbidities. Ginpahagi sa konsepto sang Flores de Mayo ang hublag protesta nga gipatigan sang Alliance of Concerned Teachers Philippines nga nagintawag Protesta de Mayo. Anom ka mga teacher Reynas nga nakasuksok sang gown kag may ginauyatan nga arko. Kag may kung mayara sang arko ang nagparada. Nakasulat man sa arko ang mga issues nga luwag ipalambot sang Act Philippines sa Department of Education. Suno kay Act Secretary General Raymond Basilio, ang anom ka may issues kag demand sa mga manudlo ang tubtubsong wala pa masolusyonan sang gobyerno nasyonal. Kalakip man sa mga isyu ang ginpabutyag sang grupo ang idelegar, wala nagakaigong nga suporta sa distance learning sining school year. Kag sa katapusan nga balita national, ginpanginbulahan ni Vice President Leni Robredo si Philippine National Police Chief General Guillermo Eleazar sa pagpanugot sini sa hudikatura nga buksan ang mga files sa drug wars ng gobyerno. Suro kay Robredo, sang nagsugod si Eleazar sa pagpangalagad bilang hepe sang kapulisan, nangin maayo nga mga tikang ang ginahimo sini. Pagpahayag ni Robredo, nahigkuan ang reputasyon sang PNP, bangod sang extrajudicial killings kay isa kadako nga bagay nga desidido ang pamunuan sang PNP nga tinluan ng ilahanay. Nagalawom si Robredo nga magtayuyon ang mga maay nga binuhatan ni Eleazar sa PNP, agud mapabakod pa ang institusyon sang kapulisan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. Kag sa aton mga
Good morning, Anay, dra kay Ronilyn Paklibar sa Victoria City, kay Carlo Hipaya dra sa Kapihan ni Bibing sa Mansilingan. Kag ginatami taman ang pamilya Fabol kag Morales sa Bangbang Karulan sa Cabancalan City. Kag Torco Jongko is also watching. Standby na kita mga aksyon sa aksyon report second portion of aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Kabal. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!